gadgets kang isang cellphone kag computer. Gani, iyari tila kumampos lalo nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kag isang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kaya tumakami nga amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio. Action Radio Philippine Standard Time lasay sa 9 kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Patay ang isa ka lalaki matapos ginuthang sa may Purok Sigay, Barangay 2 sa siyudad sa Bacolod mga pasado las 10 kagabi Merkules nga adlaw. Ging kilalang biktima kay Donald Joseph Casiano Jr., residente sang Glendale Subdivision Barangay Granada sa Bacolod City. Ginpahay ni Police Lieutenant Junito Pastrana ang Deputy Cop sang Police Station number 2 nga miyembro sang Aki Quadra Robbery Group si Casiano ginaligar amo nagtudlo sa balay ni Aki Quadra sa may Barangay Vista Alegre kundiin ginsulod Sunday Quadra kagiban pa nga nagtugas ang kamatayon sang pilaman ka mga miyembro. Sa inisyang investigasyon sang kapulisan, papauli na kung tani si Casiano matapos nagkato sa hayan ni Quadra bangod may nakalalis sang ginsundan sang wala makilala nga suspect kag ginuthang makalima ka beses nga gintunan sang iya kamatayon na. Sunod sa kapulisan, may impormasyon nga nabaton ang kapulisan kag isa sa ginatanaw nga rason sa pagpatay bangod nagatudloanay na ang mga miyembro kung sino nagtudlo sa ginaarkilahan nga balay ni Quadra. Na-recover sa lugar sang insidente ang 5 ka empty shells sang kalibre 45 nga armas at hanga. Nagapadayon karon ng investigasyon sang kapulisan kag pagkilala sa mga suspect. Ang information to sa kagabi, pagkanto niya kung nasa mga naman yan, na nag-realisay nga gamay, pagkatapos, nagwa siya. Tapos ako ito may nagsunod na tayo. Nadumduman mo sir atong mga nagkalamatay na nasapuan sa Borsia, sa dito sa may Trinity Christian School. Yes, sir. Kaya siya nasa grupo. Mga amigo na dito. Nabatian si Police Lieutenant Junito Pastrana ng Deputy Cop sang Police Station number 2.
Hindi makompirmar sang himata ni Donald Casiano Jr. nga biktima sa pagpangluthang sa may Purok Sigay Barangay 2, syudad sang Bacolod, Merkules ang gabi nga membro ini sang Aki Quadra Robbery Group, base man sa palayag sang kapulisan. Sunod kay Douglas Casiano, tiyo sang biktima, wala siya sang idea kung nag-intra sa illegal nga aktibidad ang iya hinablos bangod sa iya nga paglaragway. Isa ini ka mabuot kag mapisan nga persona. Again, pahayag sini nga sa piyag nga nagay-istorya sila ni Casiano kagong kaysa, wala ini nakamuno nga may nabaton nga pagpamahog sa iyang kabuhi o kung anuman nga problema. Pangabay sang pamilya nga magsungka sa otoridad ang may kahimuan sang krimen, agod matagan man sang hostisya ang kamatayon ni Casiano. So sa mo na mo nga butan ito kay ko ka iya. Do ito lang ulo nga muna nga imbro sa kay mo ko nakita siya nga daw pan. Ano pang daw mo sa pagkatao niya? Okay man sa pirmi man sa istorya sa akon, lulabutaw. Muna na itulog naman rin sa balayo man. Buot na sa. Nabatiang si Douglas Casiano ang tiyo sang biktima. Sa iban nga balita lokal, ginakabig na Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz nga political harassment ang pagpasaka sang kaso batok sa iya kag anom kay ban pa nga mga matag-as nga opisyal sang Kapitulo Provincial sang Negros Occidental. Sa interview sa Action Radio Bacolod, ginpahayag ni Diaz nga wala sang kamatuuran ang mga aligasyon sang tagreklamo nga Sanday Jonathan Buyco legal ang edad. Residente sang Barangay Matabaang, syudad sang Talisay kag Lilibeth Carvalho legal ang edad. Kag residente naman sang Hunob-Hunob, syudad sang Escalante. Ginpahayag ni Diaz ang Kapitolyo Provincial ang mahimo man nga maka-hire sang empleyado bisan pahalin sa may Bacolod City o kung sa mga banwa kag syudad sa probinsya. Ginpahayag ni Diaz ang 23 ka mga empleyado nga gintumod sa reklamo ang may trabaho sa Kapitolyo Provincial. Ginpakamalaot kag ginapanginwala man ni Diaz ang ligasyon sa mga tagreklamo nga ang pag-hire sa mga empleyado sa Bacolod ang may tinutuyo nga suportahan si ani Congressman Albi Benitez. Ginpahayag sang Provincial Administrator nga ang reklamo nanday Buyco kag Carvalho ang wala panatagan sang igtalupangot sang Ombudsman, kaginatagan pagid lamang sila sang kopya. Gintawag man ni Diaz nga trial by publicity ang pagwaragwag sang tagreklamo sang amo kaso. Sa piyak wala pa sila nakuhaan sang sabat kag wala pa nakahimo sang nagakaigo nga tikang ang natungdan nga ahensya angot diri. Sa dugang pangabalita lokal, naglamot na sa 127% ang kadamuon sa mga Bacolod nun nga fully vaccinated o 88% sa total nga populasyon sa syudad. Ginpahayag ni Emergency Operations Center Executive Director M. Ang, ini nga numero mayara sang equivalent nga 540,000 ka mga individual o kung persona magluwas pa sa mga nagpa-booster shots nga wala man nalakip sa mga datos. Ginpahayag ni Ang, ini nga datos sang isa ka indikasyon sang kooperasyon nga ginapakita sang publiko ang sa nagapadayon nga vaccination drive sang syudad. Dako man ang pagpasalamat sini bangod madamo sa gihapon nga mga Bacolod nun ang padayon nga nagapabakuna hindi lamang sa mga vaccination centers kundi lagip na sa tag sa mga barangay kag lugar nga ginakatuan sang Vax-E sa kada adlaw. As of now, we are at 127% fully vaccinated. 127% of our target population, or ga-translate na siya mga 88% of the entire population sa Bacolod fully vaccinated na. Dapat yan si Bacolod EOC Executive Director M. Ang. Sa katapusan nga balita lokal, ginreport sa Department of Health Region 6 ang 40 ka mga new Omicron cases sa Western Visayas subong adlaw Huwebes. Sa breakdown, 30 diri ang local cases, samtang pulo naman ang returning overseas Filipinos sa ROF pero subject pa sa verification. Sa local cases, 12 ang sa may syudad sang Iloilo, 2 sa Iloilo Province, 1 sa Guimaras, 1 sa Aklan kag 14 sa probinsya sang Capiz. Sa ROF, 4 sa Iloilo City, 1 sa Iloilo Province, 1 sa Guimaras, 1 sa Aklan kag 3 sa Negros Occidental. Gintugyan na sang DOH 6 sa natungdan nga local government unit ang estado kag update sang sining mga kaso. Nagpanugyan ang ahensya sa publiko nga kompletuhon ang primary series ng ilang bakuna, lakip man ang boosters, ilabi na ang mga vulnerable sa virus, kaangay sang mga tigulang. Una sa balita, una sa aksyon.
Action Radio Philippine Standard Time, alas 6 DC6 sa DT. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo may kumataas na ang tubig. So, ulat natin nga basic para nag-traffic to or nag-traffic dito sa sunod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang
sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon. Action Radio Philippine Standard Time lasay sa 23 kagkaron sa detalye na sang mga balita nasyonal. Mag-umpisa na sa Pebrero 4 tuig 2022 ang pagbakuna kontra COVID-19 sa mga kabataan nga edad 5 tubtob 11 tuig diri sa may Pilipinas. Sunod kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. may 10 micrograms lang ang kada dose para sa mga nagaedad 5 tubtob 11 anyos ikumpara sa 30 micrograms nga dose para naman sa 12 anyos pasaka. Ginpahag ni Galvez nga napaabot nga maabot sa masunod nga semana ang Pfizer doses. Mag-uumpisa ang pagbakuna sa Metro Manila kung diin may 24 ka mga vaccination sites para sa mo nga age group. Ginpahayag sang opisyal nga plano man sang gobyerno nga maghatag sang booster shots. Sa dugang pangabalita nasyonal, nagpaandam ang COMELEC sa publiko batok sa mga peke nga social media accounts nga nagapakilala nga poll commissioners o COMELEC officials. Sa ginpagawa nga statement, subong adlaw nagpanugin ang COMELEC nga i-report ang Facebook friend request nga nagapakilala nga COMELEC commissioner o kun poll official bangod sa community standard violations. Nagpangabayman ng COMELEC sa publiko nga i-report ang Twitter profiles nga naga-impersonate sa mga key officials ng COMELEC bangod man sa paglapas sang impersonation policy sang Twitter. Ginpahag ni COMELEC spokesman James Jimenez ang pagkawat sang online identity sa mga opisyal ng COMELEC ang kabahin sang tuyo para maapektuhan ang integridad sang eleksyon. Ginpahag ni Jimenez nga nagapakig-angot na sila sa social media platforms para makakas ang ini nga mga accounts. Samtang suportado ni Aksyon Demokratiko Standard Bearer Manila Mayor Isko Moreno ang pagtukod sang Iloilo-Guimaras Bridge. Ang ginaduso nga taytay ang magakonekta sa tatlo ka mga isla lakip ng Panay, Guimaras kag Negros. Idengin promisa ni Moreno sa iyang pagbisita kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa ilang pag-estoryahanay sa City Hall. Ginhambala ni Treñas si Moreno nga mas temprano pa kuntani nga naumpisahan ang Iloilo-Guimaras Bridge nga proyekto hang nagpangabay nga kun magdaog si Moreno ini ang iya nga dayonon. Tuig 2017 sang gindusong proyekto nga ginalantang mangin pinakamalabang nga taytay sa bugos nga Western Visayas. Ining magalabas sang 32 kilometro kag pagatungaon sa duha ka mga components sa 13 kilometro para sa Panay Guimaras Link kag 19.47 kilometers naman para sa Guimaras Negros Link. Action Radio Philippine Standard Time lasay sa 25 sa katapusan nga balita nasyonal.
Kaangay sang publiko, nagawlat man si ani House Speaker kag Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano sa expose ni Presidente Rodrigo Duterte angot sa pinakakurap nga presidential aspiranta. Sa interview sang DZRH News, ginpahag ni Cayetano nga hindi lamang nagahulat sa pagkakasang maskara sang presidential candidate kundi ginahulat man sini ang iban pagid nga detalye sang sininga politiko. Suno kay Cayetano, mahapos ng hambalon nga kurap ang isa ka opisyal pero mas maayo nga may baluan kung ano ang iya mga transaksyon para mausisa. Para sa kongresista, interesting nga pabatian ang paghambalon sang presidente. Ilabi na nga wala sang pambato ang administrasyon sa pagka-presidente sa nagailapit nga Mayo 9 nga pinili ay. So, just like anyone else, nakaabang ako and legitimate naman siguro pag-usapan, siguro take note na lang tayo na tao din ang presidente, so may sarili siyang biases or prejudice, but take note din, marami kasing politiko hindi mo mapapatunayan corrupt, pero within our circles, alam natin yan. Diba? So, sa akin, hindi lang kung sino sasabihin niya, pero kung ano laman niya. Diba? Yung, pag, madaling sabihin kasi corrupt yung isang tao, pero pag sinabi mo, eto yung mga deal niya, 1, 2, 3, 4, 5, madaling tignan yan. Nabatian ang tingog ni Anay Senador kag House Speaker kagkaroon Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano. Sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time lasay sa 27 inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Huwebes, Enero 27 tuig 2022. Sa liwat ako ang inyong tag balita Action Day La Salazar. Mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio!